Nagpungko na bilang bagong chairperson sang Metro Iloilo Transport Service Cooperative con MITS Co-op ang 61 anyos nga retired teacher nga si Annabel Fale, epektibo Marso 12. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Fale, iyagin pahayag nga ang unang nga nagdaog sa ilang nga mga board of directors sa BOD amo si Dr. Dari Balondon, apang nag-atras ini sa posisyon bangod nagatrabaho man ini bilang isa ka manonodlo sa banwa sang Dumangas. Dugang pa si Fale ang unang nga ginileher nga vice chairman, rason nga ini ang nagsaka sa nabakante nga posisyon sa pagka-chairman. Nag-oath taking naman ang bagong nga set sang officers Marso 12 man. Ginpasalig man ni Fale nga amat-amaton sila nga husayon ang problema sang kooperatiba, ilabi na ang pagkalubong nila sa utang, pagka-freeze ang ila bank account, kag iban pa nga mga kontrobersiya o kon issue nga ginsalo. Kung matandaan si Cheria Sibuche ang naging chairwoman antes magpungko si Fale. Ginahulat pa sa karon ang proper turnover of documents sa nakaligad nga administrasyon, ilabi na sang financial statements. Yari ang kabahin sang pahayag ni Fale. Committees nga i-create nga hindi lang ako nga sila nga chairman lang. So ang kung ano ang amon nga action gina-deliberate namon siya as majority of the board. At ano sila sa amon kay nga hindi namon mabalaan ha. Ako personally they can come to me personally. Hindi ko mabalaan kung anong problema nila kung hindi sila magkanto sa akon. Ang tinguhaan gid na namon nga mapunan ang amon obligasyon para sa ila kay dira sila kay sila ang nagahatag sa amon like mga drivers kag paw ini madili ang ila sweldo. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.